gani inday hatagi sing bilih ang pag-anto sa adlaw kagabi sa paghandom nya ikaw ako naman ko agud kita nga duha magmalipayo gani inday hatagi simbili ang pag-antos sa adlaw kagabi sa paghandom nga ikaw ako naman ko agud kita nga duha magmali payo. Salamat gid sa imo parang jury do hilag. O si Ruth Kulalar ko no, good evening po. Go nang dus katahom. Faithful Love. Oh, instrumental ni karon ha. Tamyaw ko dayon Geraldine kag Regalado family from Arman Regalado. Maayong gabi action Alvin, tamyaw ko sa tanan nga taga Barangay Pandanon, Salvador Benedicto, Christine Menyes Villalobos. Good evening, Analo Placiosa Monido. Of course, maayong gabi man kay Analo Placiosa Monido. On monitor sila subong nga gabi. And of course, no? Kay Sir, pakigreet naman, family ko sa Himamaylan City, Barangay Carabalan, family Vicente, family John Vicente of Hagnaya, Hamindan, Capiz. Salamat, sir. John Vicente. Good evening. Ligay Villares Achivar. Kay Wilma Inocencio Cabarles, Action Alvin, request ko, kanta nga dalom sang kahoy nga lawaan. Okay. Kay good evening, Athea Kim Eriman on monitor sa subong nga gabi. And of course, Melinda Bofil, Sir Berelia Rico, Naya, founder Joe Libuon, Maria Arlen Libuon, maayong gabi, salamat nga madamo. Mervin from Melvin Solidarios Abdo, maayong gabi action Alvin. Monitor ng kami sa Hacienda Binitin Murcia, Item Ibanez, Longlong Pilayo, Katsila Hukilyon from Manjo Ermejo. Request ko po bring Alindahaw, thanks Gid from Yus, salamat Gid. And maayong gabi lang kay Teay Disandario sang Bago City. Ayos, good evening action Alvin, Leo Langgo Tamyaw family Vallecas, sang Carabalan Himamaylan, kaga family Mendoza, sang Barangay Don Church, El Araneta, Bago City. Madamo gid nga. Salamat Lani Mendoza, Sausi Villegas. Good evening action Alvin. Monitor lang kami diri sa La Carlota, tamlaw lang pamilya Marinay kag Lola Erlinda de la Cruz. Request ko song tunga sang dawut. Salamat gid Raymond Legaspi Pineda. And of course, salamat ha. And sino pa ni? Damo galantaw man si Nene Jean Gacho Cabato. Ay, salamat. Ga-monitor man sa Facebook Live no si Melvin Solidario sa Apto. Ayos, ganatamyaw niya ng kuno mga taga Malingin, Bago City. Ang gabi man kay ga-monitor sila sa Pandanon, Silos o Rochelle, Fulgencio Susana. Pwede ka request, ako ang namunit sa Pangpang Sanggugma, hambal ni Ricky Soriano. Ayos, salamat.
Good evening, Action Alvin. Monitor lang kami diri sa Sag-an La Castellana from Remar Hicano, Liagaso. And always kapa monitor gid sa Rana sa diri sa Maaw. Embong Jocampo, good evening. And of course, good evening man kay Elisa Hope. Oh, standby ha. Madamo pa sa magahalad sang ila mahigugmaon nga mga ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:35. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagtayo na ipalam na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
aksyon sa ikaduha nga hugnat sang inyo programa. Aton programa, still nagapamati kamo harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. This time, ari na ho, Laida Trencio sa Ambahanon, Lawiswis, Kawayan. Ako ang nagtanong, lawis-wis, kawayan. Para kay Pikoy, nga latayan. Ang hikaw nga Pikoy, malain, batasan. Kinbanggi ang sanga, sa iya hiligdaan. Ay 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 Gugma mo, gugma ko, magbayluhay kita. Gugma mo sa akon, gugma ko sa imo. Ang tanan nga putang diri sa kalibutan. Magpalangganay kita, kay kita katawan sang Diyos. Ako ang nagtanong, lawis-wis nga gugma. Para kay Manoy nga lingaw, lingawan. Ang hikaw nga Manoy, malain, batasan. Imbanggi ang katri, nga amon ginahigdaan. Ay, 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 ay. Gugma mo, gugma ko, magbayluhay kita. Gugma mo sa akon, gugma ko sa imo. Ang tanan na putang diri sa kalibutan. Magpalangganay kita, ay kita tanan katawan sang Diyos. Agi na tambiyak ng Malay nga akong esposo Junior Sitio, my God neighbor Alan Kibrar, Mike Alvarago, Sambray Robles La Castellana, John Canag, Dodoy, basta si Dodoy sa Balay, tipat ko. Kag si Inday Cone, kag si Toto Resti, John Magbanwa, kag Inday Buni Magbanwa, sila ni ang tanan-tanan kong nga pamilya, ang tanan-tanan kong kaabyanan, ang tanan-tanan gig nga nagapamati sa ngarana sa Action Radio, ginatamyaw kamo tanan-tanan, sorry gid, kay limitado kami, mayong gabi, Laida Trencio. Laida Trencio. Thank you. Salamat gid inday Laida Trencio. Happy birthday kay Bundoy Villarma nga celebrate sang iya kadlawan karon nga adlaw from 7695. Ginatamyaw man no ang Villarma family, of course si Nora, ang iya mga kabataan, si Irene, si Raika, Kimberly, RJ, and of course si Vinyo, kag Telma Villarma. Ang request nila, simple lang Bésame mucho.
And good evening, Valero family from Salvacion, Valero. And of course, si Ana Senyoro, monitor siya, subong nga gabi. And of course, si Susette Britannia Gulmatico, good evening. Upod man kay Gary Pilione, lantaw siya sa Facebook Live. Taga Sangbagaas, Hinigaran, si Gary Pilione. Okay. Ana Senyoro, happy anniversary ARB. Salamat Gid. Salamat Gid. Good evening kay Mama Tibay de la Cruz ang Cavite City. Ayos, good evening. Kag Mama Gareth Orleans sa Manila. Ayos. Ricky Soriano, good evening. Ginatamyaw naman ang taga Hacienda Maaw del Carmen family. Ayos, si Sir Billy Pasco, good evening. Ay, kamusta dira? Si Doña Hasmin Galagati. Okay, this time, ato naman pamatian. Noel de la Peña sa request, Ako ang Namunit. Sa pangpang sanggupman akong aging paon madamo nga litra barutugin sakyan sang subring arusan lawot sang puntupis lawot sang pustupis ang ginagyan niya lawot sang pustupis ang iya ginagyan sang supring arusa baruto ang ginsakyan ang papil nga puti amo ang layagan kamot ko kaglapis amo ang bansalan daw wala sang swerte ang akong pagpamuni taw-taw lang at taw-taw wala sing panghuli di malas nga swerte baruto ko bumaling nagisi ang layak nabali ang karin matinaw ang bubon mas labigit ang sapan kaya mong katilingban sang tanan nga isda ang timpul mo inday nga makailila amo ang nagbiyak sining mo na una ang mga dalaga kunin mo tuyoon nagabulubisyo nga hindi gid magpatong umabot na gani atong pamatanon puwak na galagpok pag nagapanagitlon ang mga dalaga kunin mo tuyoon nagapulubisyo nga hindi gid magbaton umabot na gani atong pamatanon uwak
nagalagpok, tuwak nagalagpok, kag nagapanagitlong. Dagli sa barangay 33 no ginatamyak lang ng among kapitan si Toto John Malayang kag si Antoinette Mahilom kag si Toto Willie Mahilom sa tanan-tanan sa Don Salvador damay ang gabi na sa inyo. Sa kay Dodoy, kay Bibing, kay Dumumi, kay Ruli ng gabila. Hindi ko katamyaw tanan sa inyo kay limitado kami. Okay, salamat good sa imo. Parang Noel de la Peña. Good evening, Action Alvin. Go-monitor kami diri. Narsing Ferrer and of course Nora Ferrer. May gabi man kay Rene Lasio. Of course, kay parang Nonoy Manggubat. On monitor sila karon nga gabi. Sang Robelio Taxi. Ayos palehog lang kanta. Kuring ni Neneng. Na 5350. And from 6473, Maninoy Alvin, good evening. Ginatamyaw ko lang dara sa Deca Homes, Kanday Tuto, Tina, B-Boy Kati, Ayan, Nong Julius, and of course, Nanay Manggi. Request kami di, Dan Sui, more power and God bless. Madabugid nga, salamat. Of course, may gawi kay Elizabeth Malaka Gamala. Uy, bago. Ang imo dugay-dugay, makanta na ni utod mo ni. Ayos Good evening man kay Noel Amar. Ga-monitor gid sila subong gabi. And of course, Alger Marahan. Harana, pwede si Mida Rio. Ayos basi ginatamyaw niya lang si Mida Rio. Ayos, pwede ka request matod nila from Suzette Britannia Gulmatico. And of course, good evening, Action Alvin. Nami pamatian. Ayos, Harana. Ano ni? Nami git kong Harana pamation. Okay, salamat, Henry Makiran. At sige, ari na ho, aton pamatian, Ruth Gamala sa ambahanon walay anghay. Walay angay ang kaminaw ang magpuyo walay kalipay pirmi ang buo ikan sa walay pahuway nga pagtudugan ko ihulong na ang mga kasakit kay walagid sa awa nga makapahit sang nag-aakay kung aluhon pagsisino ay ang sarang maawa nga makapahit sang nag-aakay kung aluhan kag sa sanuayan sano pa mapalong
sakit ikan sa Maayong gabi sa tanan na binagid sa anak ko, Gigi Kamala, nga subong ka pamatig dito sa Hong Kong. Subon man sa inablos ko, Arlen Fermisa. Congrats gid hinablos kay may doktor ka na. Kag subong man sa kay pare Moises, Willie kay pare Bin, kag Milbayang, sa kay pare Nipi, kag kay Marie Brinda. Sa liwat may gabi sa inyo tanan. Dali lang gid sa Tagado Hermanas, gali may gabi. Salamat gid sa inyong pagpamati. Sa liwat may gabi. Salamat gid sa imo, Ruth Gamala. Good evening, Action Alvin Tamyaw lang ko, family o pamilya Gayondato from Angela Gayondato, Castillo. Okay. Good evening, Action Alvin. Salamat sa live nga amo ni kaibisan ari kami sa Manila, makapamati kami. Ginatamyaw ko lang ang taga Purok Paho, Barangay Binubuhan from John B. Lacson. Okay? Tamyaw ko lang ang akong friend nga si Vanessa Mayo, Jinky Jalogon, Melily Uligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Tipur Roma. Ayos from Noel Amaro. Thank you gin-likes and share nyo kita. Ayos sige ang iban karon naman kay diri kita Rodrigo Liti sa ambahanon balot sa kapalaran. Ginatamewd ako ang akong kilala, si Tampo. Ang panamyaw si Rodrigo Liti sa Action Radio, Bacolod. Ayos, salamat gid sa imo, Rodrigo Liti. Request ko dandansoy inom tuba laloy dia. Kay magwa ko sa bintana kung sino kapangarana. Vanessa Mayo. Salamat. Kanami gid si kunusang nga kanta hambal ni Ana Senyoro.
Good evening, Action Alvin, watching from Bagaa, Sinigaran. Okay, salamat, Gid. Ginatamyaw ko lang, taga Kamalandaan sa akong magulang, Junior Joreni, kag Pabalita, kag subong man kay Bing. Salamat, God bless. Buboy Bargamento. Action Alvin, kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa, kag Yos Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Milili Uligo. Natamyaw ta na siya kagina, no? From 5575, good evening, please greet Ernesto and Merly Montiliano, Dolores Magbanwa, Paritoni and Marinining Aguilar, and Jeremiah Verina. Request lang ko dayon na alaala ng pag-ibig from Marlene Magbanwa Verina sang Talisay. Salamat, 5575. This time, ato naman pamatian, Rosario Baya. Ayo, the best ni siya. Request niya permi. Sang aton kakilala, Ma'am Gloria Hena. Sa ambahanon, Yanang Yohomo. Sang imo nga pagtariwan ang
Ginatamyaw ko da sa balay ang akon nga mga anak nga nagapalamati sa subong kanday ninit, Nori, si Ricky, si Bambi, si Marita, kag Sister Carmen di Minagracia, kag si Father Larida. Mayong gabi lang sa inyo tanan ang nagatamyaw Rosario Baya. Rosario Bonita, thank you, Gid. Nalipay si Ma'am Gloria Hena sa imo. Okay, request ko, ako ining kailo from Evelyn Feliciano Mailim. Ayos Good evening, Action Alvin. Tamyaw lang ko bana ko sa Bacolod, watching from Kawayan, okay, sa Bordo and Imalay. Watching from Bangga Totong Felisa. Angela Gayondato Castillo. Hambal man ni Esther Vivar na mi makapamati manta bisan ari kami sa abroad hahadula stress ko ba. Thank you Gid Esther Bilbar, no? From 6676 may gabi Action Alvin, pwede ko ka-request matod nila. Patamyaw gali sa tanan nga nagapamati isang harana Action Radio, ilabi na sa Family Picante, Recto, Grandia, Bekbekni, sang Barangay Sura, Kawayan. Salamat, Gid. Oy, standby madamo pasang mahalad sang ila mga mahigugmaon nga ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:07. Ang balita. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako. Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Siyam gulang ang tanan, lumalabay daw aso. Way pagbating nugamo, kawang lang ang mga damgo. Kawang lamang ang tanan, ahay. Kawang lang ang tanan sa tubangan ng gahon. Sa balat nga mabangin, ang kanhing mga kalipay, gugma ay mga pangay-hay. Patay doaog di kalimtin, long si ang tanan sa kaluon. Kung daw sala ang paghikom ako, unsay dili sa handumanan ta. Ihila ko na lamang sa tago, bisan masakit na buhaton ko. Pilit na magsugod kay palad ang mabuot na kita dili magdayon. Dili magdayon. Ginatamyaw ko lang daang ako anak kasi Boy Jeremy Villarreal. Subong adlaw, kadlawan niya subong birthday subong adlaw. Kag subong advance happy birthday man kay Tata Mariano Villarreal Jr. sa Pizza Trisi. Kag sa tanan nga taga Sagrado, maayong gabi sa inyong tanan.
kag ang kag si Diding Byron kay Virgie Olpinda kay Father Jovic Limoncito may gabi sa inyo. Okay, salamat gid sa imo. Marie Rosita Villaroel. Liyo ko tamyaw kay Sir Raymond Jimwell Mariton Delgado, Eneline Lutaw, kagsubong man kay Elena and Chen Chen sa Banwasang Ilog. Ginatamyaw ko man si Sunny Reyes, kag ako amiga nga si Dese Pulbos ang punta sila Ilog, nagapanamyaw Nora Villarma. Ayos ginatamyaw ko man maayong gabi kag malipayon nga pagpamati kay Sir Unyot De Leon, birthday niya subong naggabi. Ayos sige. Areo aton pamatian. Magandang gabi po. Bayan Winnie Pautan. dira sa housing sa uso sila kay mama, kay Nunoy, sa kay Neselia, kag ilabi lang sa kay PB, kag subong kay Mayong Palo, kag ilabi na sa balay na sa kay Nedilin, kay Inday Gloria, kay Tuto Sweden, sa kay Jackie. Magandang gabi po, Banwa. Salamat sa imo, pare Winnie
Pautan. Good evening, Action Almin. Great lang sumayang Dalumpinas family sa purok kakapihan. Greetings gikan sa Qatar. Abigail Lavaro, good evening. Maing gabi sa tanan nga haranista. Ayos from Ana Zenuro. O mga dalaga, gawa nyo na. Gawa na. Terry Esclamado Dusaran. Wow, idol ko gid si Winnie. Nagkakanta gid. Good evening sa inyo tanan. Oh, ari na diol ang tawa. Saha? Idol ka gid ko no. Hambal ni Terry Esclamado Dusaran. From 3005, good evening, Action Alvin. Ka-monitor kami diri sa Harana, sa Barangay Nagasi, La Carlota. Boy Salmorin, Mercy Salmorin, Esther and Carlos de los Santos. Pwede ka request tuburan. Damogid nga salamat. From 3005. This time, ato naman pamatian, Inday Karing, Caridad, Toledo sa Ambahanon, Kamingaw sa Payaw. Kay gibiyaan mo man asa ko na ikaw pangitaon karon kay dili ko man ikaw maangkon manamilit na lamang manamilit ako mag-unsa na ako kung wala na ikaw unsay puy-an sa payan kay gibiyaan mo man asa ko na ikaw pangitaon karon kay dili ko man ikaw maangkon manamilit na lamang manamilit ako Adra kali sa Purok Sabes, ginatamyaw ko lang da si Ninita Abanid kag si Jumidis Abanid. Subong man sa abuanan, ginatamyaw ko ang tanan-tanan nga pamilya sang mga Bringkis. Kag kali sa minapasok, ginatamyaw ko si Norma Barrientos. Ang imo pa kaisa, si Karing Barrientos Toledo. Salamat, gid. Inday Karing Toledo.
Good evening, watching sa Purok Paho Dos. Thank you, Mama Rosita Villaruel, sa pagtamyaw. God bless. Ayo, salamat gid. Kanamit gid tani kada Domingo. Oo, kada Domingo ni ang ambal ni Esther Bibar. No? Salamat. Greet niya lang ko no, si Mama Lola, kag ang ila mama sa sitio Tabidyaw, Barangay Mailum, gapamatik sila subong. Salamat, salamat gid. Okay, sige, areho. Sa mga fans ni Jomil Lacerna, arena. Jomil Lacerna sa Ambahanon Kahoy, Ngalawaan. Galawaan, may kung mga atong ginsumpaan. Sa imo ginatako ang singsinga bulawan, ako't magserbingan dumanan. Ginukit ko ang matamis nga litrang I love you. Bulag sa tapulang na binatag ko sa imo, pangako nga imo gid ako. Lakat sang panahon, wala ko ginuna-una, palangga ko magbago ka, nagbago ka. Ang puno sang kahon nga amo, ang saksi sang tanan, sa gumanatong karon, Himpiak inin kasing-kasing nga ginuli mo ang akong singsing. Gugmamon maluit, wala nagtuman sang saan, parehas sang singsing nga nagluban. Lakat sang panahon, wala ko ginuna-una, palangga ko magbago ka, nagbago ka. Ang puno sang kahoy nga amo, ang saksi sang tanan, sa gumanatong karon, nanginulungan. Kahoy lantaw-lantaw ko na lang, mapintas nga bagyo siyang napukan. Sa ngala nalaya sa giapo, nabasa ko ang matamis nga litrang I love you. Ang matamis nga litrang I love you. Ang matamis nga litrang I love you. Ginatangga ko lang na ang amon nga City Chairwoman, Ma'am Adelfa Fernandez. Subong man sa amon nga provincial chairman,
Jimmy Tumbaga Sr., sa tanang nga SWAT team, pulis, sa inyo tanan maayong gabi, kag madamong salamat. Salamat gid sa imo, Jomil Lacerna. Hambal ni ihada ko Carmen Galagati Kantong. Ay, galing naman ni Kuya Jomel. Ay, kamusta ka da, Ihada? Mayo gid ang manugkanta mo, nami tingog. Salamat, Ana Senyoro. And of course, si Esther Vivar. Salamat gid. Enjoy gid sila sa pagpamati. Ayosa. Yung gabi Action Alvin, tamyaw lang ko, happy birthday kay Leo Escultura. Ang nagapanamyaw, Jenna Flores, ang kanlaon dress. Salamat gid. 9204. Oh, tindog na ta. Saot kita danay, no? Oh, sa ambahanon nga nawilihan Emma Cabalida. Dili pa lang ikaw akong nawilihan. Dugay man lagunta akong nanakayan. Matag kong pamalan akong ginaagyan. Dito ko makita kang inilarawan. Larawan mo wene daw perlas diamante. Solo sa baon na sunog ang yagi. Nangahas ka wini sang solo pangabi. Hindi din madugay ikaw ang maperding. Kanogon gugma mong kanogon. Kanogon gugma mong pedesyon. Ang nobya mo sa tong may nobya na karon. Ang imong dehatag imo gitbaweon. Iole ang kanyo niyang puti. Iole kay pagakis una. Dalon na sa suba, ipaano dayon. Amoy tili madon, kung di magdayon. Ginatamyaw ko dira sa kuha na si Jim, nag-antay sa baka. Salamat kay ginitinduan ni mo akong dalan kag ang turko. Salamat kay gitakdan ko niyag suga nga ako'y bayad. Salamat gid ang nagatambyaw Ima Cabalida. Emma Cabalida, salamat gid. Ginatamyaw ko lang happy birthday sa akong anak nga si Rose Tubilia. Oo, Paragsa Socorro. Pabati man sa family at Astulo sa Hacienda Tugas Sinigaran kag sa tanan nga Astulo family. Ay si Yada ko Carmen, ara gali siya sa Marikina City. Digito na And ayos salamat gid. Good evening Action Alvin, tamyaw ko lang mga taga La Libertad Manghoya, La Libertad Negros Oriental. Request ko, I Can Stop Loving You from 9550 si Flor Sirungoy. Oy, standby. Ang mga fans ni Paring Lusing kag ni Maribiol Piscadero kag subuman ang inyong nga mga request. Mo request mo instrumental kahit konting pagtingin. Faithful Love, Besame Mucho. Tamo pagid. Anyway, dugay. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:36. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkolon nun kag negosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampiligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang ano nga kaintangan Responsable nga pagbalita Kagayon nga ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
Okay, balik kita mga kaaksyon sa katapusan ng gaugnat sa inyo programa aton programa still nagapamati kamo harana sa DYEZ Action Radio Bacolod this time. Aton na pamatian Paring Lusing. Si Paring Lusing, Aryo, Paring Lusing, way ka pakakanta, may nakabutang na diri kanabi gidsang kanta ay sining niya pa diri. Liachi Akoy, I am listening from Makati City, Barangay San Lorenzo. Tapos mayari pa dire, good evening Action Alvin. Pwede ka request matod nila Lusing Piskadero. Sige. Paring Lusing Piskadero sa ambahanon matod nila. sa imong ugma nila ikaw tili malipay kay wako'y bahagi nga kanimo'y gasa mauday pasali mau'y bahagi labaw sa bulaw matod nila kaano gulama sa iyong ugma o paray dilim malubad kini pagbati bisan sa unsa nga katarungan kay unsa pa'y pili ning kinabuhi ug sa gugma mo binikawan ingak ko nga dili ka mutuo sa mga pagtamay ko nga nangkun ingak ko nga dili mo kawang Kamu pasali sa gugma mo. Tamyaw ko lang may gabi si kaya Madam Margarita Brinques, kay kagawa Rene Brinques, Ma'am Alma, kag tanan-tanan da sa buwaran ng gabi. Kag diri mas may katabla pa iba, si kay Marito ni Bernel, may mga pagpamati, kag supong si kay Marie Flor, Bernel, si kay Kapitan na rin dyan diskutido, kag kay pare Eliseo Olivas. Ara na, abri na inyo cellphone, kaya na, kita ano, hindi ka patingog, pati ang amon, Litsura makita. Salamat Paring Lusing Piskadero. From 4407, good evening. Tamyaw ko lang Frida Abad sa Barangay 39. Nagapanamyaw Sonia Bayra sang Takuling. Salamat 4407. Hambal ni Yada Carmen
Wow, Joy! Balbal! Mayang gabi, Action Alvin from La Castellana, Gingging Sopena. And from Nasal Fomol, mayang gabi, Action Alvin. The best gidya magkanta. O, Yosa. Salamat, Gid. Kanamit pamatian, dumdum ko mga lulo. Lola lulo ko. From Quezon City. Majeline Tuwazon. Kanami gid sang harana. Eunice Lau, salamat. Esther Bibal, magtigulang ko. Maintramang ko da bala. Salamat Esther Bibal. Pero ari pagidho. Violeta Piscadero sa ambahanon kun ako na. Kun ako na, kunya imong ikawan. Sa gugma ka, aton ginda sa araw. Silot ilang dayon, ako sa kamatayon. Ining alaot nga imo uliko. Higalimti ato kaning nangangit. Mga panon pa wala lamang pasalit. Ang puson ko na lang ining imong pagdamay. Sang likubos man imong atisipay. O pinangga tuhuin ang pagbati. O pinangga ang gugma ko kanimo. Sang di mawaog anaw lungsik. Ining nakahilang pasag ilang mapukan. Tuman kagulanan na panunoy may adlaw daw. Sa imong pagdamay, sang likay kukus man imong aging sikway. O pinangga tuhuin ining pagbati. O pinangga ang gugma ko kanimo. Sang di mawaog anaon lungsik. Ining nakahilang pasag ilang mapukan. Tuman kagulanan na panunoy may adlaw daw. Sa imong pagdamay, sang likay kubos man imong agin sikway. Sa kumiboy may gabi kay Gasmin Galagati, kay Parilado Galagati, kay Erin Arabis, kay nang Maria Gusi, may gabi sa buwanan kay Madam Margarita Brinquis, kay Marilinda Parcon, may gabi. Oh. Oo, mera. O, sige ha. Hambal niya na, senyoro. Wow, kanami. Was-was kanami, pamatihan. O, sige. Request lang ko matod nila. Tapos na. Action Alvin, tamyaw lang ko sa akong tatay, Leonardo Asdolo Sr. Nagkapamati gid siya subong sa harana. Na hinlaw gid ko sa amon. Okay sige, puli lang to sa Cadiz day. Taga Cadiz City, Medellin Tuason. Salamat. Gid. Mayong gabi, Action Alvin. Oo, shout out lang gali, no? Sige. Salamat, Gid. Salamat, namiang kuno sila. Si Rosalie Solis
Malasaga. Maayong gabi Action Radio. Kapin pagit sa mga arenista na wala kahidlaw ko sa mga ginikanan ko dra kagkaabianan pag nabatian ko mga ambahanon sa do. Shout out Halindri sa Laguna. Ayos. Family Solis at Ortega. Salamat gid. This time damo sa mga request unahon ta. Kahit konting pagtingin as request ni Madam Maria Fe Gose. Ina nga kanta, ginahalad ta kay Tatay Rudy Palma. From Rhodes Palma, of course, kay Action Eugene at Jong. Kay ka-monitor gid siya subong gabi. Salamat, Action Eugene. Okay, salamat gid on dalin si Pareng Winnie, and of course sa rhythm si Pareng Lusing Piscadero. Okay sa request ang birthday boy kay may birthday subong, ga-request gid siya hambal ni Bundoy Villarma kag ni Tatay Binyo Villarma. Masaot sila. Bésame mucho.
Inaya, paring Winnie Bautan, and of course, paring Losing Piscadero. Ang balyas ni Nile, Wasnare, buday pronounce ba? Shout out na kuno kay Lola Salgado Malaga, sang La Castellana, kapamatigid kada Domingo. Of course, may gabi lang kay Kapitan Marlo Rastica. Gusto ko pa, wala nagkikita sang oras. Sa pangalan ni Station Manager, Ma'am Nona Di Maala Magbanwa, upod sa aton News Director and at the same time Production Chief, Action Rex Cantong. Salamat sa aton haranista. Salamat sa inyo amon pinalangga nga mga tagpalamati. Salamat sa technical side. Ini ang inyo ka-action, Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Diyos ka Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.